The ASEAN Philippines 2026 updates mula sa Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Basta Radio Bombo! Ginpasaka na sa Red Alert status ang Operation Center ng Regional Disaster Risk Reduction and Management Council sa Western Visayas kaangot sa pag-host sa Iloilo City sa meetings nga naangot sa 2026 Association of Southeast Asian Nations o ASEAN Summit. Matabo ang 49 meetings ang High-Level Task Force on ASEAN Economic Integration sa Pebrero 25 to 27. Tuyo sa Red Alert status ang padayon nga monitoring kag pagpanghanda sa mga posible matabo samtang padayon ang meeting schedule. Ginpangunahan man ni Office of Civil Defense Region 6 Director Raul Fernandez ang walkthrough activity sa staging areas and event venues bilang kabahin sa emergency preparedness measures. May gintukod man nga Site Task Group Emergency Preparedness and Response Regional Incident Management Team kaangot sa seguridad. Sa interview naman sa Bombo Radio kay Iloilo City Mayor sa Treñas, ginpahayag sining dako nga economic breakthrough ang hihatag sa nasampit nga meeting sa syudad. Sunod sa alkalde, ang high-level gathering maghatag sa mas madamo nga export opportunities, mas mabakod nga foreign linkages, kag mas mataas nga investor confidence para sa Iloilo City. Dugang paniya ang pag-abot sa mga economic ministers kag mga delegado halin sa mga pungsod nga miyembro sa ASEAN kag ilang mga dialogue partners. Isa ka tumalagsahon nga kagahinan hindi lamang para sa diplomatiko nga diskusyon kundi pati man sa direkta nga pag-promote sang Iloilo City sang lokal nga industriya sa nagapanguna nga mga merkado sa Southeast Asia. More on economic and trade. So, dako gining benefit para sa atong syudad because we're not only promoting ang economic sa nga mga programs ng Pilipinas, but we can also help improve ang aton nga economic activity diri. Labi na gid ang aton gid nga goal is ang aton nga international nga mga market. So